sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes, ika-13 na sa bulan sa Agosto tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Nabugnawan kay kada udto kag hapon daw ulan-ulan siya diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Bago gid lamang nagwaswas ang madamol nga ulan, no? Ambot dira sa iban nga bahin sang probinsya kun nagwaswas man ang ulan. Kabayuntang nga nakapasilong kamo kagway kamo magpabasa-basa ha kay kabudlay kung kaysa nga magkasakit mga kaaksyon. Okay lang na tani nga magkasakit kay ng trangkaso lang pero kung itapikan ka sang COVID-19 ba o kabudlay gid katama, no?
Although nga ting iban sini asymptomatic man, wala man sang ginabatsyag mihilanat sa ila kaugalingon, pero ti ginakabig nga COVID-19 patient ini sila mga kaaksyon. Amuning gadamo sano pa ni mag-jutay man. Ang Negros Occidental sa pagkadamo na mga kaaksyon. No? Ay, gatirin-tirin sila, no? Ang lain, padre, kay ang halos kalabanan kahapon sa rekordo, isa lang ang LSI. Ang halos kalabanan mga local transmitted COVID-19 mga kaaksyon, no? Ining diri lang blasaton niya. Sa Bacolod, lunsay tanan, mga diri man, lokal man. Sos Mario ni Sigarapon Santissima daw makasiling ka na no ini nga sitwasyon. Pero mas mayo nga maghalong kita kag kun way man lang sang dapat nga kaladuan, mas mayo nga magpabilin lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Inang way gid bla importante nga kaladuan dira lang sa inyo sining puluyan. Way man ta pierdihon sini kun magpaymunong lang kita sa aton sining mga sulod sang puluyan. Ang mabudlay da kung kaysa nga nagalagaw pa bla. Amo nang pinaka mabudlay gid sa tanan, no? Kaya mo nang gid-advise ta nga kung may kaladuan nga importante gid nga hindi mapaiway today, dapat naka-social distancing kag face mask gid lamang, no? Amo lang na ang aton sini mapanugyan sa aton sini nga mga kaaksyon. Kay way man ta pierdihon dira kung naka-social distancing. Pero te may iban gid nga daw ilang kahibalo yan sang COVID-19 sa prangkang istorya. Mayara gid mga tao nga tig-a ulo. Ay, pwede. Sige basta halong lang kita mga kaaksyon. Maulanon tang tiyempo. Baho. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan nga nag-monitor na diri sa aton sining pagpangalagad. Kanakip man ang aton sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta dira sa probinsya? Maulanon man ang tiyempo. May isa na ka-mayor kita dring positibo sa COVID-19. Kagyara nagapayo-ayo sa ospital. Kaupod man ang iban pang parte sang iya sining pamilya. Bangod natapikan ini sang COVID-19 sa magbisita diri sa syudad sang Bacolod. Ang ginatumod naton diri no other than the mayor sang Ibi Magalon na Mayor Marvin Malacon kagang part sang iya sining pamilya. Pero okay naman subong ang sitwasyon nila sa isa ka ospital. According sa kay Attorney Ariel Malunes, ang legal counsel mga kaaksyon. Pero batiyag sang pagpalanakit sang lawas kag on and off ang hilanat ni Mayor Marvin Malacon. Pero okay naman solve naman ang iya sining ginabatiyag kag ang findings is COVID-19. Sige, kabayontang hindi lang mag-lapta man kag hindi pagid kabudlay sang sitwasyon, no? Kaya hindi mo balaan ko din si COVID. Kaya kung nakita mo lang nisa, pwede mo sa palagyuhan mo. Kaya hindi mo sa mabalaan, gid. Amo na nga mas mayo nga magpabilin lang sa inyo tagsa ka mga puluyan, no? Kunway man lang sang dapat nga kaladuan sa sining adlaw. Sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Negros Occidental, oks lang kamudra. Kag sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6. Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkawpod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Ibi Magalon na Mayor Marvin Malacon maayo ng kondisyon bisan pa nga nagpositibo sa COVID-19 suno sa iya legal counsel nga si Attorney Ariel Malunes.
kag admisyon sa Bago City Hospital temporaryo nga ginpastapanay ginuntat bangod sa pagpositibo sang isa ka doktor sa COVID-19. Kabudlay nga sitwasyon, no? Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hopon, kadamoon sa mga empleyado sa syudad nga nagpositibo sa COVID-19, padayon pa nga ginadeterminar ni City Administrator Imang. Dapat may in-charge na sila sa mga record nila dira, no? Parang anytime ya maka-check kag mga lantaw kung pila balang empleyado sang syudad kag pilang Bacolod nun nga na record sini nga mga lokal, no? Para nga may basihan kada adlaw. Galing kay City Health dapat ning maniobra mo, galing daw ay naman si Dr. Tan, bot din si Dr. Grace Tan nagpamulya. Kung magluwas sila kay Dr. Hinsole, ang City Health Officer ta, nanunggwa siniman. Dapat ang City Health ang mapaalimton sa mga concern ng mga tao diri sa syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, mag-utod nga pulis nga na destino sa Police Station 9 kag sa admin office ang BCPO positibo sa COVID-19. Ihamakin mo na, ari na, ang BCPO. Ikaduhay ning kaso sa BCPO. Isa to sa mobile group sang BCPO na destino. Ti Ario, mag-utod nga pulis nga na destino sa Police Station 9. Kag sa admin office ang BCPO positibo na sa COVID-19. Bali, 3 na ni. Mag-utod kag ang isa to nga sa City Mobile. Hindi magkuangid nga mabangbang nga COVID-19 ni magamos ni. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, nokpo may ikaduha na nga positibo man sa COVID-19. Sos, palumbaanay lang. Duwa sa nokpo positibo sa COVID-19. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, anom ka mga puluyan gikan sa 2 ka mga purok sa barangay Sumagin lockdown. Samtang sa mga balita out of town sa area sang syudad sang San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, kampanya o kung kumpanya sabton ang tanan nga gasto sa ospital sang mga biktima sa nga sakay sa naaksidente nga canter truck. Samtang sa Cadiz City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, isa ka barangay sa syudad sang Cadiz nag-implementar sa nga ipaidalom sa mandatory quarantine ang ilang mga residente nga nagaobra sa syudad sang Bacolod kun ini sila ang magapauli. Samtang sa sentral nga bahin sang aton sining probinsya sa syudad sang Bago manginkaupod ta si Aksyon Percival Villamor, lalaki dakop sa warrant of arrest sa kasong rape sa syudad sang Bago. Samtang sa balita naman sa News Center, gabalita dugay-dugay ni Aksyon ang Defensor. Ini may kang tanan sa palayag ni Senator Bongo ginpanumdom sini ang Department of Health sa ila obligasyon sa mga frontliners. Pilipinas preparado nga magtrabaho upod ang Russia angot sa COVID-19 vaccine production. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan, mabatian sa dili gid lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig.
Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, ginaknalis na ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nagatutok na sa sining pagpangalagad ta, kag nagpadala na sa inyo sining mga mensahe. Karon dugay-dugay at basahon tanang inyo sining mga mensahe, mga kaaksyon. No? Sige, padala lang ninyo dra mga mensahe ninyo. Kalakip man ang inyo sining mga greetings. Kagang aton sining mga kakson via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Robisita man kamo da pag may time para mabasahan man ninyong mga balita nga nagluluntad mga kakson sa sulod sang 24 oras sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sarang man makapamati kamo kung way kamo mga monitoring set subong pwede man ibutang lang ninyo dra sa aton sining YouTube, no? Aksyon Radio Bacolod. Sa aton sining mga YouTubers, yara dra ang aton sining programa sa Aksyon Radio Bacolod. I-type lang ninyo da para siguradong sigurado makapamati kamo sa aton sining broadcast. Ayo, sige, dagang salamat gid sa mga kakson tang nagrespondo. Karon dugay-dugay hatagan tanay talopangod mga kakson ang inyo sining mga mensahe. Daligid lang ha kay mahatag ta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balik. Ayo, sige, daligid lang mga kakson naman. Namyaw kita na sa mga nagpadala sang mensahe ninyo sa sining odto diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. May lang nga pagpamati sa kay Mark Anthony Benitez, no? Kay Mark Anthony Benitez, paaksyon sa pamilya Benitez sa Barangay Tangob, Bacolod City. Thank you so much, good Mark Anthony. Sa kay Remio Bermilio, nagapamati kami diri sa Purok Maninihon, Aksyon BBB. Kalain chimpo, pero kanami pamati sa imo nga programa. Ayos, thank you, gid. Salamat, gid, sa Remio from Big Pottery. Thank you so much, gid. No? Ana hubahibaga, may lang nga pagpamati man. And sa kay Joel Hico, may lang nga pag-monitor, no? Laiden Navarrete, dara sa Pulupandan, may lang nga pagpamati Laiden. Bagwis na Bertes Syndrome, may lang nga pag-monitor dara sa Las Piñas, Dasmariñas, Cavite. Sa kay Bagwis na Bertes Syndrome, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpinda, Madam, good PM lang, no? May lang nga pagpamati. Siling niya aton himuon, pray and pray lang gid kita, gani man. Kag magstay at home kita, may God bless you all. Thank you so much, gid Madam San Antonio, Virginia San Antonio Olpenda, no? Kay kagawad Imbongjo Campo sa Barangay Maaw, may lang nga pag-monitor. Kay Nini Inventor Arosa, may lang nga pagpamati dira sa Barangay 28 diri sa siyudad sa Bacolod. Kay Cathy Ver, may lang nga pag-monitor Cathy Ver. Thank you so much, gid sa lunch time. Ayos. Kay Chirek, may lang nga pag-monitor kay Eric Rojo dira sa Quezon, Metro Manila, no? Kay Zet Alunan, good morning Action Rex. Greet ko lang apo ko si Megan Grace Alunan. Thank you so much. God bless you always. Thank you so much, Zet Alunan. Kay Andro Mangilan Villarosa. Good noon, Action Rex. Stay wala kita na. Ara. Pamati lang ko di sa Barangay Tabo. Greet ko lang pamilya ko sa Talimagaw. Sila ni Nanay Diding kag Tatay Morito. Mission na gid tay and Nanay. Halong lang kamuda perme. Halin sa kay Andro Mangilan Villarosa. Kay Gian Resisio, good PM lang. Milanda Tanyo Sausa. Happy birthday to me. Ay, birthday gali ni Milanda Tanyo Sausa. Happy birthday, Milanda. Kay Manjo Arnijo, good PM Action Rex. Mayong udto lang kay Dan De Los Santos, Alexander Gilaran, Ombion, Arson C. Tobida, kag kay Boss Ray De Leon. May lang nga pagpamati, no? Kay Joseph Pacifico, dra sa
Mayor's Office sa San Enrique, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Bambi Gomez, Carla Selva, kag Ramil Haro. Good PM lang alin sa kay Joseph Pacificong Panamyaw. Jocelyn Libon Dispoho, happy birthday lang sa kay Irene Garcia Dispoho. Happy birthday, no? Kay Valencia Kinet, good no, Naxon Rex, idol. Oh, thank you so much, good idol. Valencia Kinet, no? Kay Raymar Beranyo Lingoste, may lang pagpamati Raymar. Sa kay Marielos Grijaldo Maconat, good PM lang. Kay Bia Jonathan, good PM. Sa kay Sir Edwin Pinida, may lang pagpamati man. Sir Edwin Pinida. Kay Erwin D.V. Gonzales, good PM lang, no? Salamat, gid. Kay Inday Cres dira sa Barangay Stefania, may lang pagpamati Inday Cres. Salamat, gid, ha? Thank you so much, gid. Sige, daligid lang mga kaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglap. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang atong oras, 11:46 na mga kaaksyon. Saway pa makaplastar sang palanyagahon, pagpreparar na kay malambada na ta dugay-dugay, no? Sa palanyagahon ta na. Ilabi nang ti marubugnaw ang tiyempo ta, no? Marubugnaw ti namits gini kaon aksyon ano sang uga ka ginamos. Bulong sa arthritis na, no? Amo gining sampat nga preparasyon ni aksyon na Joe Marino. Oga nga ano ganito? Nang sapsap kag tabagak, no? Namitsgid kag mayara siyang daw linaga, no? Namit gid ang panyaga ni aksyon na Joe Marino. Thank you, gid aksyon Joe Marino. Pero ang manami dre, ugalion mo ang pagtumar sang DTX 5 panomdom ang DOH sa ila sa nga obligasyon sa mga frontliners.
Kalakip man Pilipinas, preparado nga magtrabaho pod ang Russia angot sa COVID-19 vaccine production. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod, Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yaring detalye sa mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon ang Defensor Aksyonan mayong udto. Aksyon na Rex sa mayong udtogin panumdom ni Senator Bongo ang Department of Health sa ila obligasyon nga paghatag sa COVID-19 hazard pay kay iban pang mga allowance kag benepisyo sa mga healthcare workers sa husto nga oras kag nagasunod man sa ginasaad sa layi. Sunod diri sa senador, iya iduso ang probisyon nga paghatag sang dugang pagigi mga benepisyo kag allowances sa mga frontliners nga ginasaad man or nagasunod man sa layi ilabi na subong nga may ara sang health crisis. Dugang pa diri nga sunod sa senador nagligad nga bulan nanawagan siya sa gobyerno nga hatagan sang hazard pay ang public health workers kag bilang sabat nag-issue diri sang Administrative Order number 26 ang gobyerno nga ginasaad ang mga guidelines kag rates nga ihatag bilang hazard pay sa public health workers nga required sa gihapon nga magtrabaho sa panahon sang enhanced community quarantine. Ginabuksan ininigo nga topiko Aksyon na Rex matapos mawaton ang report nga isa ka pamilya sang napatay nga health worker ang nag-report sa iya nagdangop nga nag-aligar wala sila ginhatagan sang husto nga kantidad para sa hazard pay. Iya mo ni ang problema, that's why nga tigin palambot dapat kung nung nabutang da sa mga frontliners nga benepisyo sila yata gina sa ila. Amo na gani Action Rex. Sila pagkatanda sang kung sino man nga kalam kamot da. May na-notice lang ko si mo, do kagwapo subong sa imo nga. Face mask? Damo pa na to, may color blue pa ni gani, may color green na pilian ang ni red pagid. Red pagid, tanan nga color may ara na. Dumayo. Ma-share ka? May ara mo ko na. Tiyan mo na yung mayo. Tiway kita da? Hindi kinamakot ka na may sakon. Naging kwasang sa imo. Well! Sige Kada mo sa muno mong face mask. Hindi ka na-notice ko nung ka mag-usang iya nga face mask. Oo, adlaw linlain na yan. Hindi ginamin ko yan. Ang bago ang... Ang namong? Ang design. Basta, never mind. Sige Action Rex, igual pa natin nga balita. Ginpahayag din ni Presidential Spokesman Harry Roque nga handa ang Pilipinas nga magtrabaho kaupod ang Russia para ini sa clinical trials, vaccine supply kag production. Ginpa siguro diri ni Roque nga magaagi sa proseso ang tanan kag syempre isa pagid wala nagalapas sa kasuguan para nga ma-ensure or masiguro man ang safety sang publiko sa tion nga mangin available na ang vaccine. Or diri mismo locally, syempre. Sunod kay Roque, dako ang mabulig sang international cooperation sa pagpaayo man sa kayong lawas ang publiko. Ilabi na sa karon, kang bugos nga kalibutan, padayon nga ginapakigbatuan ang epekto sang sining COVID-19 na pandemic. Una nga nag-anunsyo madumduman ang Russia, sila ang may pinakauna nga COVID-19 vaccine. Do may China naman gani aksyonan subong? May araw ambot kung tuod nang gina-ads nila sa Facebook, actually, ang sa China... Ano to ngalan niya to? Li Manchong King? Ano to Hindi mo ko to gani kampot. Option works actually mo. Pero, ang inanga vaccine, dito ya sa ila sa China ginagamit na nila? Ginagamit na siya for COVID-19. Pero diri sa aton sa Pilipinas, ginaprobahan na sa sing FDA, purpose lang gidya sa lung toxins kag ano to isa? Totally sa COVID. Hilanat kag lung toxins. Two parts siya. Oo, doka part man sa somehow. Okay. Nagpagawa lang statement ang FDA nga mas magi pa danay man sa process pagtuon man diri sa Pilipinas agud nga masigling kagang nga sang for Russia COVID. dapat tunan gid na siguro antes gamiton ina. Kay damo man ang nag-react. Oo. Apan nga nagambal confident ang ilang president ikaling kay amo ni bala nga grabing prayers sang tawo nga mangin available ng vaccine pag abot sang vaccine
damo naman ang Damo ka pang duha-duha. nag-question. Damo man ang nagapangduha. Normal kay iba na yang nag-process na yang lugar mo. Oo. Kaya okay man lang na kung mapamatudan. Ti daw nagpasalig man to si Presidente Duterte nga una gid siya matulon sina. Matulon. Tumar. Di ba? Yes, nga Action nagambal sa nga siya gid ang mauna sina. Willing siya. Willing siya nga mag-participate sa clinical trials. Ilang taon ta na? Okay lang na ang Kabay iyang pa. result. Kagti kung okay ang iyang result, mag-positive, maging madasig man bala ang distribution. Correct. Kaya kung mag-positive na, kag maka-testing na ng pila ka mga kauturan ta dire sa pungsod Pilipinas, kag mayo man lang ang guwa sina, kundi tirahon ta na lang, para nga bisan paano makontaminar ta na ang pagdamo sang COVID-19, no? Daw paborito mo lang ilim nun. Parinti mo gid ang COVID-19, no? Parinti mo Action gid, Rex? no? Yes. Daw pariyo mo lang ilim nun. Amo mo tirahon. Ate, tirahon gid na iya. Amo gid na yung pinaka the best dira mo. Tirahon gid na ang COVID-19, no? Sige. So, din nakita Action Rex, update nato na for COVID-19 cases sa bugos na kalibutan. Naglabot ini sa 20,805,609. Ang COVID-19 cases sa diin may patay nga 747,241 or sa liwat 747,241. Ang recovered 13,704,004. Ang active cases naman Action Rex is 6,354,364. Nagapanguna Japan USA, Brazil kagang India. Do wala gini sila kada tak sila gid ang top 3. Sila gid na permigid. Yes. Sa iluan nato Action Rex ang sa national cases ang Pilipinas naka-record sa kabilugan nga COVID-19 cases sa 143,749. Ang bag-o diri nga nadugang is 4,444. Gani, ang kahapon na. Ang aktibo is 72,348. Ang recoveries ara sa total nga 68,997. Sa din ang new recoveries diri is 638. Ang napatay may nadugang nga 93. Sa diin ang kabilugan naman niya nga death toll sa Pilipinas sa tungod sa COVID-19 is 2,404. Ang Bacolod kay Negros Occidental, ang Bacolod may 7. Pito ka kaso. Kaso kahapon na. Yes. Ang Negros Occidental may 22. Pila ng Bacolod gani? 7. Hindi kabilugan bala? Ilang mayari digin pila to 700. So ba kahapon bala? Dako nang yaka Bacolod kag siyempre Negros Occidental man ang malain. Ang Negros Occidental pila na to ganing Negros Occidental man. Damayari ko di kahapon. Ari lang ang kopya ko for Bacolod Action Rex. Pila? 403. 403. As of August 12 ini siya. Kahapon sa ngapon. May siyam nga patay. Ang recovered is 110. Ang nagapabilin nga aktibo is 284. Ang Negros Occidental. Ang Negros, wala sila yasang like sa iya ka Bacolod nga. Sila din niya si Go Blackson yung nagkadto yaman. Wala sila dapat may ara na sila nga mo ng pareha sa Bacolod. Everyday tali sa Bacolod, no? Everyday nga tali sang Bacolod, nami gid may confirmed cases sila pilandang kabilugan. Ang recovered cases nila may ara man. Tapos ang active cases may ara man kagang napatay sa COVID-19. Amo na dapat mag-plaster ka nami isang iya ka Bacolod. Palakpakantang Bacolod, no? Ang Negros Occidental, ambot ang Negros Occidental. Ang Negros Occidental, wala sila, tali, gida overall tali, bala for everyday si Go Blackson man, dapat may ginassign na siya. Wala sila si Atty. Refrando Diaz, ang provincial administrator, dapat may ginassign na siya para pag nakita sang ultimong tawo nga taga Negros Occidental, amo na ning total cases of amo ning adlaw gali sa Negros Occidental, Unlike kaya sa Bacolod nga pagbukad mo sang Facebook,
Ara gila yun kabarakang Bacolod City kung pilang total cases sa Bacolod. Ulihi, pag ni ilayaw kay for August Ano na? 11 pa na din pinakaulihi. Basta natulugan? Oh, Away man? tapos nakaamo pa ng plus star. Naka ano? Meaning, ang nabutang ang mga records sa mga pasyente. Hindi lang man yun. na pinalagpat? Na ano, kadamo sang mga mayo utok sa probinsya, dapat mag-create sila sang parehas na sa Bacolod bla para pagbukad nila Dasig aksyonan sa malala mo. Facebook. Kada adlaw mabalance ang tawo, hindi na magulat pa sa announcement kada lugar. Oo. Dapat nagplasta na natutara na gid man na. Amula na kasimple tani, abi koreksyonin na sila aksyonan. Ara ka na, ikaw na gid na. Action Rex na rin bahala yan. Sige, panomdom lang na, dugsing-dugsing lang na. Joke-joke lang na sa inyo da sa probinsya. Unlike sa Bacolod nga na plastar na yan. Ate, kung tuturo nila, mas nami na gid, no? Good. Hindi kayo magpinalagpat kita kung kaysa, no? Para ma-plastar man black Action Rex, kaya ang mga... Kadamo na da mga mayo nga mga buutan nga mga empleyado sa probinsya nga kasarang sina mag-obra sina sang katulad sa Bacolod la. Ginaobra nila daily. Kay not all nga naga-monitor, hindi makalantaw sa Facebook Action gani. Rex. Ti may harapon kay isa nga nagapamati lang gid ya. Kag ti amo na kung mabatian amo tong Tinang iya sa record. Bacolod o gina-post na nila after na sang paggawa na sa hapon o kun gabi. Oo. Amo nang pag-post nila ti same man na tani ang sa probinsya. Para paglantaw blas ang Bacolod nun, check tabing Bacolod nun kung pila na. Bisan Check sa tabing aga na lang Negros Action Rex Occidental. ka di gid sa matali nga ma-post. Hindi pag-aga ba, hindi 4 oras na iya, way na iya tulugay mo. Di ba? Okay, amo na O Action dapat Rex. amo mo lang ng obra sang graphics na sa obra na magtawag ka naman. JM ni nga mga Nga mga utok. JM na nga mga work. No, sige. Mga JM nga mga work ti Oo. kag tapos JM kag si Ilray. Ah. Muna sila. Sila na ang bahala sa pagpasunod sa computer. Oo. Ang nag-feed naman niya sa info si Dr. Kailian. Dr. Kailian Na. provincial disaster kag kung sinong chairman da si Gob pwede nakatag. Si Gob May pwede tao na. mo na si Gob. Kag Nga syempre- uyatag to sa manog posting na. Kag Iting Facebook hindi gid man ni malipod nga muling siya sa mga source of information aksyonan mo dasig ni nga laan Tik niya. dayon mag-umo lang gin Pag post. kuha mo share ya dayon pila. post mo abe subong oras 12 o'clock. Pagka dugay-dugay kalabot na iya tag pila na ka thousand ang nagalantaw sa nagalike sang imo post. Yes. Tsak Muna na. dapat. Pagin ko mga Action Rex kanto. Husto. Kung gusto na, okay na. Gusto na niya. Ang amo na ni aksyonan, dugsing-dugsing lang na. Basi pa man lang mabatyagan sang taga-probinsya, bla. Ang Bacolod, okay na ko. Kada adlaw ya may chikon kagid, makita mo ya sa Bacolod mo, pilang total case, pilang nagalayo, pilang ang ara pa subong pinding, kagon pilang napatay. Kita mong Negros Occidental, pilang 3 o 4 ang napatay. Huwag ta kay balo. Wala. Pilang Kita kaso sa sa probinsya. Pilang Pila active. ang active. Dapat i-record kay i-record man na sila sang DOH nga mag-report kada adlaw sang sitwasyon nila, ga-report na sila. Kali hindi ta maintindihan kung nga wala sang kasubong sina sa ang Negros Occidental, ginapost lang nilang mga kuha nila na positive kada adlaw daw mo lang na positive lang. Kung anong status sang nag-daily nga nag-positive. Gani man. Sige. So, muna Action Rex, ang aton man nga mga information nga nakuha gikan sa News Center sang Action Radyo Bacolod. Una sa balita una sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action and Defensor. Balita gikan sa News Center sa Action Radyo Bacolod. Sige, ang amon to ni Aksyonan, base pa man lang salapayan bala sa probinsya da, kung nagapamati man si Gob, si Vice Gob, abi suggest man na, may tao lang in charge sina, no? Kag under sa Governor's Office da, total si Gob ga preskon man, kag
bisan paano makita man da sang ultimong taga Negros Occidental nga muna ning kaso gali sa Negros Occidental. Di kay kung saan pa ya mo pa yang pagbutang tadra. Unlike sa Bacolod nga naplastar na iya ka Bacolod, no? So suggestion lang da sa taga probinsya, no? Kadtuan taning balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kangtaran sa anom tanan ka mga puluyan gikan sa duwa ka mga purok sa barangay Sumagin paidalom sa lockdown, no? Bangod nga positibo sa kasong COVID-19 ang ila sini nga mga kasiningan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginabantayan karon sa magpila ka mga miyembro sa kapulisan sa idalom sang police station number 9 subong man sa barangay Tanod na lakip man ang personnel man sa Bert Bala aning pito tanan Bihertz. Bihertz. Barangay Health Barangay Health Emergency Rescue Teams. Kag pito ba ining ginabantayan nila ining pito tanan ka mga puluyan aksyon na Rex na lakip na ang puluyan man sang isa ka pulis diri sa area sang purok barangay Sumag. Nausunod diri kay punong barangay Dini nga purok ni? Duha ka purok ang purok Badyang. Isa ini Badyang man? Ang purok Badyang aksyon na Rex pasulod na yon sa may Taytay Dampi suno sa iya. Pasulod pa dito aksyon na Rex isa ini ka urban subdivision sa barangay Sumag suno sa iya. Urban subdivision. Urban subdivision ini kag ang purok Fiesta Homes aksyon na Rex. Pilang positive sa Sumagaw? Sumag bali additional suno sa iya 5 kagabilang ini nahibaluan kay may isa sang nagligad action Rex and sa area ato sang San Sebastian. And nanda dugangan pagid sang 5 kagabi that is why suno sa iya 6 tanan may COVID cases sa iya sining barangay. Ang isa ka nagpositibo action Rex sa area sang Badyang pero area sang Purok Badyang may 5 ka mga puluyan pagid nga ginupot sa lockdown kay suno sa iya may mga 3 meters radius ti nalakip man ni silang mga puluyan nga ni dito sa puluyan man sang sining nag-isa ka persona sa nga nagpositibo abi that is why ginupot ini lockdown bali anom diri pero sa Purok Fiesta Homes isa gid lamang. Pero ang anom sini mga local case ni tanan? Suno sa action na Rex sa local case ini. And Grabe, no? Local case in action na Rex. Kay sa Fiesta Homes gani action Rex tal suno sa iya nga isa ni kadako nga balay. Pero isa lang gid ka balay ang gin-lockdown kay komod ako ini nga balay. Pero sa isa kagang Fiesta Homes daw hindi pa man gid crowded dira nga area mo. Lagko nga balay dira kag lagka. Lagka ugali kay ti ang sa Fiesta Homes action Rex isa lang ka balay, 4 ang nagpositibo. 4? Oo. Action na Rex suno sa iya. Amo ni ang balay sang sang pulis as alleged no nga ginapatihan frontliner sa kag-assign sa barangay Sumag ti nalakip man diri ang 3 pa ka miyembro sang iya sining pamilya action na Rex. Ti kay suno sa iya nga kumo ka gabilang ini nahibaluan nga may additional nga 5 ka mga mga nagpositibo that is why sa karon ginpamangkot mga kagabilang nila na balaan nga may 5 nga positibo oo kagabilang nila ginpabalo aksyon na Rex suno sa ginpabalo lang man sila sa City Health kagabi kay in fact suno sa harap pada ang mga victim ipakuha subong sa IATF ina suno sa action Rex harap pada sa din harap pa sa ila sining puluyan ang positive. Din ganining 5 action Alvin? Purok Badyang, isa kag 4 sa Purok Fiesta Homes. 4 gid sa Fiesta Homes? 4 gid sa Fiesta Homes. 4 gini ka balay man? Sa Fiesta Homes. Isa ka balay pero 4 ka mga persona. Sa pagpati, silining kapitan nagpati ko basin bala nga kay komo frontliner diriya local transmission abi and basin bala nga may nalaptahan man ko na kwadri ang iya sining pamilya nanay niya nakantuan sini dugang pagidadiriya ni kapitan kagang iya sining cause of action
Di number one diri nga dapat gwardiyahan gid sang iya sini nga mga barangay tanod kagupod sa mga pulis agud di man makasulod ang iban ng mga persona. That is why suno sa iya nga kung ano ang kinahanglan nagpadala na siya sa pagkaon abi plus kung ano pagit Kaya kung positive ka gina sa ilo ka gina sa quarantine facility. Muna ang iya sini nga pangabay mo nga kung pwede isaylo lang sa isa ka quarantine facility. Oo. O galing kay sino sa iyang problema lang galing kay puno ang aton mga quarantine facility. Ti anong matabo sina sa ila lang balay? Temporaryo, dara lang Action Rex, pero sunod sa iya nga within the day dapat ipakuha. O kung makuha ni sila Action Rex para malikawan, kag ma-disinfect man sunod sa iya ang puluyan, sining puluyan sa mga sa mga balay sang COVID. So, bali, pila na ka pamilya gani, pila nang affected ang positive gani? Ang positive, isa sa Badyang, kag 4 Action Rex sa Purok Fiesta Homes. Ti 4, kuha malang ni, 5 malang ni? Oo, kay ang isa to Action Rex, kay una, dumduman mo ito nagligat to sinimana, may nag-positive man una sa Sumag, sa Purok San Sebastian. Pero sunod sayang, sa Purok San Sebastian, klaro yaman nga nakagawa na to nakatapos na sa 14 days quarantine, kag nag-negatibo na gidman ang result. So, baling latest, subong 5? Ang latest. Bali ika-anom ni anom na tanan ng kaysa pero asto kung dalon sila sa quarantine facility, why pa siya kag mangindepende pa sa availability sang home quarantine kag local IATF. Sa Action Rex sa karon man ganin sunod saya kung anong kinanglan nila ti ginatag kag kung ano pag kinanglan at is pabalon agud mahatag man nila Action Rex, especially ini mga puluyan nga gin-lockdown temporaryo bangod sa issue sang COVID-19. Sano ilang ni ganina bato ni Kap Carmona? Agabi na baton sini ni Kapitan Action Rex. That is why nga sunod sa iya nga subong nagapatigayon man sila sang contact tracing in relation diri sa posible sinong mga persona nga naka-istorya o nakatubang sining mga COVID positive. Ari ang confirmation Action Rex ni punong barangay Rodney Carmona. Sa Purok Badyang daw may urban subdivision, isa man lang, pero may palibot sa kalimang kabalay, kaya may lockdown natin. Sa Fiesta Homes, sa isa kabalay, 4 isa positive. Dito dako mo lang ilabalay, pero mo lang yung lockdown natin. Kaya mo lang advice ang isa lang kabalay lockdown. Pila tanan ang COVID positive, sir? 6 ang positive, isa lang ka-recover na, nakagawa na. Pero ara gyapon naka-quarantine. Why na nakagawa na sa doon sila balay. Kasi lang iya nga family na 14 days nga quarantine nga tapos naman. Ano ang course of action sang imong barangay in relation diri sa mga 5 persona nga nabilin ka positive? Siyempre, ang lockdown to, mabatagaan ito kung saan taga makilo lang ang bugas, kung ano na mabulig sila, kag di makutol sa naman kinanano nila, may tao mo na to, i-provide tayo, manong Mayo. Sa duha sina ka purok, bilog gina nga purok yung lockdown o may parta? Hindi, bilang 5 lang ka balay. Ang within 30 meters radius mo lang sa Purok Badyang, 30 meters ang radius. Lockdown na to. Nasa lang isa kuya sa kaysa division, matutako ng balay nila. Lockdown na lang yung ila balay. So, diwa may sila sa diwa. Ang actually, ang positive niya, nakuha nila sa pulis mo. Sir, iklarhong ko lang, pulis ang ini nga nag-positive, din nga pulis. Sa mon nga, baka Station 9 o Station 9. Saan lang sa na ibaluan nga nag-positive? Kagapon lang. Ining pulis ni nga, lalaki, babae? Lalaki. Pulis siya, fortnighter siya. Kasi siya yan nagaling. Kahamamao mo man lang. Yes, sir. Pero di inasubong ining pulis ni? Ato ba sa ila, mo lang nga ginakontak ko pasubong ang ITF. Kasi to help, para ipakuha sila. Ano pag ilang course of action nyo? Contact tracing ka na, sir, para interview ko siya, sa karon. So may contact tracing na kamaman ginahim? Oo. Action Rex, ang kabahing gitama ang isang pahayag ni punong barangay Rodney Carmona. Pro ginapabot pang mag-contract tracing ni ang halin sa City Health ni? Upod ba ng sining barangay, upod man ang City Health kagiban pa Action Rex. So, amuning balita, report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! By the way, anong sitwasyon sang palibot sang syudad sa sining mabaskog nga pagulan kay na?
So Rex, basa of course ang kuan pero ginamonitor man naton kundi ang mga lugar nga nabahaan abi or sa piyak sini nga Basko gidto kagina. Kay siling ni Bro Christian de la Cruz de yun, bisan din lang may baha. Grabe, no. Normal lang naman sa Bacolod nga magro dalom-dalom ang tubig ta pero ti amutong hugadas ang tubig kay na sigurado nga may nagdalom naman ang kuan ang pila ka mga dalanon diri. Oo, motong ginambal mo bala kung init kung aga init, mabalos kinelugay-lugay ulan. Gani. Oo, ti amo gini Action Rex pugada pa to nga ulan kagina. Balita report sa nga patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikandra sa Bacolod ukon sa patrol sa area sang Barangay Sumag, syudad sang Bacolod. No? Sige, matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa iluhan tanay ng Bacolod City Government Center on standby si Aksyon R. Tayhupon. Ini may kang tanan sa kadamuon sa mga empleyado sa syudad ginagpositibo sa COVID-19. Padayon pang ginadeterminar ni City Administrator Imang kagiban pang mga balita sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Aksyon R. Tayhupon. Aksyon R. Na pangayuan karon Action Rex ni City Administrator Imang sa kompleto na gibang information ang City Health Office kay ang mga na-forward sa iya nga mga detalye asto sa mga nagpa-positive balid general ini kun bilog listahan sa Bacolod way isa-isa ang mga employees kag ma-identify kundi dapat diri magluwas lamang sa personal niya nga nakilala na kuan empleyado sa paad nga amuning latest kag positive kag isa ka nagatrabaho assigned sa Market Action Rex. So latest nga sa listahan niya is duha no nagdugang na nagpositibo sa Bacolod City Government Center kung sa Bacolod City Hall nga may employees magluwas pa wala nagdala diri atong una Action Rex positibo bala sa may Land Tax Division nga anom kag ang iban yung mga swab result na way pa nakagwa no kay tinihara man sa contact tracing nga ginapaidalom sa swab test dugangan pagid sa tong taga GSO amo lang gina-consolidate karon ni City Administrator MN para may baruan gid ko na pila ang suma total as of today no nga GSO daw may taga City Hall blato the local taga dinto sa ganito? Atong taga Tanob na? Taga local civil, taga dinto sa ganing departamento? Luwas sa GSO bla? Land Tax Division. Land Tax dito ya sa Land Tax tuwag ito ganing patay Action Rex. Kag ining ulihi nga may ara sa paad no nga nagdugang sa listahan. May merkado pa na isang sa isa market nga nagwa man ang result kag positibo man. Ang kundi kagabi ang result kag ginpadala sa DOH sa pito. Kapon yung nakabaton si City Administrator Imang nga may result ang sa Corazon Locsin anon ang iya sa Bacolod 32 ang nagpositive. Most probably ini karon nga po ni basi magwa na sa listahan sa DOH. Ayaw mo na? Amo na, no, ang nabaton niya, pero late na kahapon, gina-forward ini ni City Health, no, pagi kay Dr. Graystan. So, ekspektaron pa kung ipagwa ni talan na listahan today, ti ang buwas niya, o kakaroon sa apon na result na timbuo, ni Golpiada Action Rex naman, ang kadamuon. Pero ang isa diri ka update kay community ang contact tracing ang gina-prioritize karon sa City Health kag sa lokal na panguluan sa Bacolod ang ginapangita nila gid ang mga nangin direct contact bala sa tong mga nagpositibo kag ato sila ang mga employees since nga gin-lockdown man ang government center ginalauman sining mabalik na sa normal ang duty sa palabuton nga Lunes.
ina kon magwarant abi kon mangin maayo ang resort o kung ay na sang magdugang pa nga mga cases in the coming days sa resort sang swab test na ginkuha sa mga empleyado kay sila nga kay karamanan diri na contact tracing wala po tigin swab tigin pa idalom sa 14 days quarantine. So ginatuan na subay na magkuha ni mga detalyado na mga information ikan sa City Health kay ang nakuha o namaton niya upod kay Vice Mayor Elcid mga kuha na siya no, mga result nga ang ginahatag lang names kag edad kag kundiin na barangay nga muna ang may kabudayan sila sa pag-uso isubong kung bala empleyado sa city o kung local transmission na ara lamang mga residente sa palibot sa syudad. Yari na parayag ni City Administrator Emang. Subong wala pa ko sang kabilugan kaya hindi ko ma-match ang names kag general line list lang ang gin-forward sa amon. Okay. But yes, we were informed. May isa kami nga tagapaad na nag-positive. Wala pa gid ang report gid nga halin sa City Health nga sino pa gid. Taga kami lista, amo ni sila nag-positive. So names lang na siya, names, the age, tapos kung di siya barangay. So kung makilala ko, personally kilala ko ang ngalan, then I would identify. So like for example, may isa itong balaan ko nga sa paad na siya, kung taga-diin siya nga barangay. As of yesterday, ang nabaton ko pa lang, ang halin sa Corazon, Locsin, 32. Kabilugan na, hindi, like I said, ako sa level ko, kaya ang in charge niya sa mga results, ara na sa City Health, ang sa level ko ang kabilugan ng yung number. So mix na may healthcare workers, employees ng NGC, may ara nga mga community transmission. So kahapon, 32 sa isa lang na laboratory. Ang sa ang sa may ara pakita nag-abot ng mga results sa linman sa Landoni. Kaya naka-contact tracing na ang mga close contacts na, like for example, may isa taman to kado nga sa market, and then ang sa ibang pag-idang mga offices, ang na-contact trace na pagbalik, ang kutob sa negative sa mga test based on the contact tracing, mabalik na sa Monday, pag ma-start na operate naman diwat. Nakapahuway na 1 week ang NGC na disinfect na wala na nadaang kagaw. Pantayan pa naman ang mga carriers naman So far, ang mga nag-positive, since na-identify na sila at na-isolate na, pwede na ka-reopen naman diwat. Muna sa palayag ni City Administrator Imang and as we speak, sige subong ang training sa tagsa ka mga barangay na contact tracers ka mo ini ang gabiton magabulig sa City Health agod na magpaninta o kung mayara sa magpositive sa lugar sila ni directly ang in charge sa pagpatigayon sa contact tracing. Ang pinaka-minimum na gina-require sa kada barangay kinahanglan di maglubo sa napulo ka mga representante nga mag-undergo sa training kaya ang bilog na Metro Bacolod sobra 700 ka mga contact tracers ang kinahanglanon na para ng tagsa ka barangay mayara man sa magahulag in kaso mayara sa magpositibo ang result sa swab test sa ilang tagsa ka mga lugar na ara pa lang sa mga 600 sobra ang nag-undergo sa training may pinapaka-porsyento ng mga barangay whole day na training ini sa aga may lain na schedule kagsapon mayara man hopefully matigayon kang matapos na ini ng weekend o ini ng semana para na ma-activate ginayon ining mga contact tracers nga ginarakipan sa mga barangay health emergency response team o converts, mga tanod, mga barangay officials ka mo ining gin-require mismo sa lokal na gobyerno sa Bacolod. Update karon na sa Sunitol sa afternoon edition. Sa numarisyon mang biyahe? Biyahe sa away pa. Ang mga LSI kag OFW sa sa Manila, do na 2 weeks na? Ini 2 weeks to mo, 2 weeks to basi ini pala siniman na. I-check ko lang karon kung malabasi may appeal pa blan sa mayor. Kami meeting pa sa 1:30 man sila napon. Gali? Oo, lain naman ito na-set sa mga opisyales sa upod niya. Ay gano'n kung basi mag-appeal blan sila ni
Gob Lacson kay tika balo ka Action Rex. Do August 21 ang pag-resume sang OFW flights kag repatriations. Muna na ang schedule na balantayan ta kay kung hindi pa ni magbakanti iya kag kapin pa kundi masettle ni karon sa uwang utang nila limbawa sa OFW sa mga hotel hindi ni karon butangan ni sila kung wala pa ito matapos. Adamo actually ang mga reklamo nga nabato na ito nga nagasobra ng 20 days sa hotel mo wala ipagyapon na sa subong resort wala pa man makagwa Action Rex. Adalang nga pinagaligtas na ikikan sa Bacolod City Hall ang ka-action at hipon na sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:23 ang aton oras. Naligid lang Action Marlon Hinovia. Balita mo dira sa Kapitolyo Provincial sa Liadahon ta sa diligid lamang madugay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, pabalik kita diri sa pagpangalagad ta sa Action BBB, Action Radio Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras. Sa iluhan tanang balita sa Kapitolyo Provincial, si Action Marlon Hinovia on standby. Ini may kang tanan sa palayag diri kag pahayag ni Attorney Ariel Malunes nga si Mayor Marvin Malacon sang Ibi Magalona hindi malipod nga nagpositibo sa COVID-19. Mayon ang kondisyon mga ka-aksyon sa isa ka ospital dire kag iban pang part sang iya sining pamilya kag kalakip man ang admission sa Bago City Hospital. Temporaryo nga ginunta tanayho bangod nga positibo ang isa ka doktor sa COVID-19. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, wala naman sa dapat kabalakan ang mga taga-Banwa sa Ibi Mangaluna sa kondisyon subong. Ang ila sa ning alkalde nga si Marvin Malacon matapos nga ginaigo ko nag-positibo COVID-19 kag subong nagapaayo-ayo sa isa ka pribadong ospital sa may syudad sa Bacolod. Upod man ang pila ka immediate family kung miyembro sa pamilya niya nalatnan man sa COVID-19. Amo ining pasiguro ni Attorney Ariel Malunes ang legal counsel sa alkalde ato sa nga interview sa Action Rex. Ang suro kay Malunes, nag-umpisang pagbatiyag lain sa lawas ni Malacon. Sa itong Agosto 2 Action Rex, on and off ang iya sa nga hilanat. Balik-balik, makwa, balik naman. Kag may ara siya sang pagpalanakit sa lawas kalabatsakan ina Agosto 2 Action Rex. Pagpati niya, hambal ni Malunes, ginkapig malang sa alkalde nga normal bla kamati flu season subong dason sako ni si Malacon sa pag-asikaso man sa iya sa mga estudyante pag balik-balik tari sa may syudad sa Bacolod ito nga wayagin tutukan bla sa ulihi nagduda lamang siya suro kay Malunes kay ginupo ining alkalde. Ambal ni Malunes, nagdesisyon si Mayor Malacon magpa-check up sa doktor kag magpakuha na lang sa RT-PCR test ito sa ulihi nga nagpositibo ang resulta sa Action Rex. Karoman ni Malunes nga si Malacon umpisa Agosto 2 wala rin sa makakadto sa Municipal Hall sa Banwa sang Ibi Magaluna
hindi nag-work from home lang isa diri sa may syudad sa Bacolod. Ang latest nga kondisyon sa nga alkalde so kabalunes kabati ang last nila action rex nga conversation kahapon nisugid siya sa alkalde nga nag-improve kag nag-ayo na mga pamatyagan sa di ikumparar sa nagliligad nga minadlaw. Pasubo-subo lamang direksyon res kamanti may pila ka miyembro sa pamilya si Malakon nga nalatnan man sa nga virus galing kay manti hindi lamang luyag sa alkalde pag ipalayag kon pila ka himata niya basta ginkonfirmar sa alkalde ginsugid man kay Atty. Malunes may pila kami immediate family nga naigo man sa COVID-19 kag ara subong sa isa ka private hospital. Bisan pa way ngalan dapat kung pila sila dapat kay daw recorded man na sa probinsya taga siguro. Ang kaso action rex makabig ni Guro nga diri sa may syudad sa Bacolod mo kay nagtener si Malakon sa syudad sa Bacolod. Kag pinamangkot naman gani si Atty. Malunes kay dumduman ko action rex ang birthday bla. Ang kadlaw ni Atty. Malakon is August 6 in action rex mo. Agosto 6 nagligad lang ning adlaw. Pero hambal ni Malunes birthday niya tuod pro ay ni sa nagselebrar. Ati amo to kadaan nga mga inadlaw action rex galain tong matsyag na ni Malakon mo. In iya sa nagkintutukan niya ang pagpa-check up sa doktor kag paghibalo kun ano gid ang isa nga nabatsag pangati sa uliti napalaan nga ini ang COVID-19 nagali. Ani si Atty. Malunes ang legal counsel. Ang opisina sige ya. Ang opisina sang Municipal Hall Action Rex automatic nag-acting mayor si Vice Mayor Eric Matulag. Okay, so tuloy-tuloy ang trabaho. Yes, kag nag-istoryahan na gani si Atty. Malunes kag si Vice Mayor Eric Matulag kung ano ang instruction ni Mayor Marvin Malakon kay hindi pwede ang sunik sa mabayaan darang Municipal Hall. Pinangati kada adlaw nagamonitor sila sa dalagan man sang kaso ang COVID-19 sa Banwa kag ara nga daan dara sa Ibirang Luna ang Provincial Healing Center mo. Adara sa bahin sang Yolanda Housing Project from time to time nanglan mabalaan ang status dara sa mga gina-quarantine kung ano man ang tikang ginahimo subong sang Banwa payara sang magadugang pagid nga COVID positive residente nila. Yari si Atty. Ariel Malunes. He's okay kag base sa mo istorya na okay man lang. In fact nga maligan ni sa ako hindi ako way kala ni kabalo nga COVID ni so mo lang normal galing kita mo lang na kabalota nga COVID nga positive ta so kung pamangkuton mo ko sang kondisyon niya okay gid just bong. In fact ang iya gani nga term sila nga since nga pila na ka days I feel nga I'm feeling better now as compared to the previous days. Ang na-relay lang sa akon kagapon kay kung was that nakabatseg sa sang first symptoms sang August 2 body pains may gamay siya nga hilanat and then on and off wala yung malang anagin mind kay kasi pinsar niya bangod lang kasi maulanon yung masubong aras sa front line he thought all the while nga yan daw mula na bla ordinary nga flu or and then later on nag-develop siya sang cough muna na alarm na siya kay feeling niya daw hindi na sakto kaya nga ang nag-on and off ang hilanat. After that, amo to nag-decide sila nga mag-seek na sa medical attention. It is confirmed nga may mga several immediate family members siyang nag-positive man. Well, together sila karon nagpayo dito sa isa ka private hospital. Atty. Malunes Legal Counsel ni Mayor Marvin Malakon. Doon taraman ang balita sa sunod sang bago kay Mangin Kumarmarman ni Mayor Nicolas Iolo. Umpisa alas 9 ang takna kagabi, temporaryo anay. Naging untat ang pagbaton sa mga pag-o nga admission sa Bago City Hospital matapos nga may isa ka doktor dira nga naga-duty nga nagpositibo man sa COVID-19 action rex. Suro sa alkalde, ini nga doktor taga-sudad sa Bacolod ni siya pero on duty dito lang sa Bago City Hospital. So damo siya sang ginapatihan nagka-direct o kon close contact mga hospital personnel gani isa sang
Pinakamaayo diri nga himuon disinfection kag decontamination nga himuon inexorex sa dugay-dugay alaon ang takna sang hapon. So ang disinfection kag decontamination suro kay Mayor Yolo malgalawig ini 3 kadlaw. Babalik operation kag babalik baton admission ang Bago City Hospital sa Lunes na Agosto 17. So ang kapaglaro ni Mayor Yolo nga ang emergency room sa gihapon magapabilin nga bukas para lamang sa mga emerhensya nga kaso. Yari si Mayor Yolo. Hospital naton kay may isa kita ka doktor nga nagpositive. So nag-contact trace kita tanan nga close contact niya, in-isolate naton kag patigayon man ang swabbing, no? And they will remain in isolation until matapos ang magwa ang result nila. Meanwhile sa hospital naton niya hindi kita na magbaton sa new admissions, no? Kay it will take about 3 days para mag-disinfect sang bilog nga premises sang aton nga hospital. Ang mga pasyente nga pwede na i-discharge naton. Ang mga hindi pwede i-discharge section by section man in disinfection naton can be moved to other sections while hindi na disinfect ng ibang nga sections, no? So amo na ang aton nga gimbuhat tungod sang may nag-positive nga nag-close contact sa ibang nga personnel sa aton nga hospital. Suro pa kay Yolo action Rex nga kundi mayara nga daan dira nga mga pasyente nga inog-discharge naman. So gintingwaan nga ini sila ang ma-discharge na lang kang para pa yang dapat tatapon dira tingwaan nga mapangitaan sa ilo private lamang nga kuwarto. Ang Sudal Sambago kahapon August 12 mayara sang duha ka mga confirmed cases. Ang isa diri amo ang 38 anyos nga lalaki taga Barangay Maaw, Sudal Sambago. Local transmission ini Action Res kagati subong. Ari siya sa may quarantine facility sa sudad sang Bacolod. Empleyado ini siya sang Regional Trial Court Branch 62 sa may sudad sang Bago. Kuno kay empleyado sa RTC Bago City, ang RTC presiding judge nga si Francis Guanzon agmando sang lockdown sa courtroom kag mga malapit nga mga talatapan sa sulod sang duha ka semana. Taran nga empleyado i-subject sa RT-PCR test kag ginamanduan ka mag-strict home quarantine. Ang RTC Bago i-decontaminate man kag i-disinfect. Ang isa sa duha ka magawa kaso 20 anyos babae LSI halin sa barangay taga barangay Napoles may travel history halin sa Metro Manila kasubong araban sa quarantine facility. Ang kabagusan active cases ang Bago 33, 25 ang recoveries. May isa sila nga na-record pan nga patay ato balang 60 anyos o nga damo man sang mga lugar nga ginakatuan. Isa dira ang banwasang La Castillana. Report ikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon nyo, aksyon na Mano Sanubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras. Sige, dalig ilang mga ka-aksyon na, standby anay sa report ni Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kagangaton sining mga out-of-town reporters. Matagta pila ka mga importanteng mga pahanumdom sa mga ka-aksyon ta. Ha?
May tisi lang ang aton sining nga tomorrow, no? May tisi kulang Sige, daligid lang mga ka-aksyon na matagtanay bilang ka mga commercials. Ang inyo sining nga mga greetings, dugay-dugay lang. No? Sige, daligid lang, standby mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayo, sige, daligid lang mga kaksyon na kay ma-load tanay, ma-unload kita. May lang nga pagpamati kay paring Binji Felizario, kay paring Piding Felizario. May lang nga pag-monitor, ga-monitor sa iya sining nga home. Ay, pwerte sa iya sining nga balay, no? Almirali Malasarte, may lang nga pag-monitor kay Jeff Chavez, dara sa Green Energy Solution, may lang nga pagpamati, no? Ayos, thank you so much. Gid Jeff Chavez, kay Sandy Mercano dra sa Pontevedra. Kay paring Biboy Agis Arkisola, may lang pagpamati kay Alex Alfabito, Cap contact tracing niya. Okay, kay Alex Alfabito. And Christian Rua dra sa Victorias, may lang pagpamati kay Arman Regalado, may lang pagpamati sa Mrs. siya dra sa Isabela, gamonitor lang sa Valenzuela, Metro Manila. Kag sa birthday
Kag sa birthday Jason Pasya, more power Action Radio. Thank you so much, Gid. Ayos. Sige. Kay Jeff Chavez, lockdown. Teo, depende pa na sila, Jeff, no? Kung anong imo nila. Kay Aldrin Dimaco, may lang pagpamatig kay Mrs. siya dira sa Ninas Rose Manuka, no? Aldrin Dimaco dira sa shopping. Kay John Evelyn Tumakin Brose, may lang pagpamati, no? Thank you so much, Gid. And Gian Resisio, Merly Dolido Magallanes, may lang pagpamati, no? Kay Lunila Tarosan and Warlito Nisya. Alex Fuentes, may lang pagpamati, no? Ga-monitor siya subong. Happy Thursday. Ayos. Dino Alik, may lang pagpamati. Pulang araw. Ayos. Dara sa Inigarana. Annabel Garcia, dara sa Barangay Tangob. Helen Wasna sa VMA Training Center, dara sa Panukoy. May lang pagpamati, ma'am. Helen Wasna, no? Kay Marmhar Pabila, sir, pwede ka pamangkot kung may check up ang OPD. Din nga OPD ni. Kung OPD sa hospital, daw Corazon Locsin pa man lang waay. Pero sa mga private, basi may araman sila na, liyog lang ta check up. Pwede man nakapa-check up gyapon. Alma Gonzales, position, malang pagpamati sa Granville 2, Mansilingan, kay JR Mainit Rihon, Liberty Binitin Obaldo, dra sa Istom 4, Mansilingan, kay 11 Nano Pitak, no? May lang pagpamati, dra sa Victorias, kay Pari Coral Calago Chavez, kag Crisostomo. Salamat, God bless, Action Radio. Thank you so much sa 11 Nano Pitak, no? Kay Alison Acevedo, dala sa Gatoslao, may lang pagpamati. Jocelyn Acevita, Ulak, good PM lang. Kay Shanmel Donguenes Chavez, dala sa Employees Village, Barangay Cubay, La Carlota. Thank you so much, Gid. Kay Nini Jane Gatso Cabato, may lang pagpamati, no? Dala sa Barangay Carabalan, Himamaylan. Kay Nini Jane Gatso Cabato. Kay Danilo Ubaldo, may lang pagpamati man, nung Gia. Cristita Buenafe, no? May lang pagpamati, Cristita Buenafe, dra sa Casal Agan, Pontevedra. Kay Earls Jim Vocablo, no? Kay Earls James Vocablo, dra sa Ninas Rose Shopping. Thank you so much, Earl. Kay Wayne Tabuhara Maranyon, may lang pagpamati. Kay Bibing Dagia Bautista, dra sa Barangay 39, ikadwa nga sap hasta subong wala pa. Bibing Dagia Bautista, no? Thank you so much, Gid. Sige. Daligid lang mga kaksyon, ha? Standby anay sa aton sining pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Mabugnaw na hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio.
Danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:49 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad kadtuan tanayng balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. On standby si Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa ikaduhang positibo nga COVID-19 patient to, miyembro sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ibalaontang report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Way pa sa? Dali gilang Aksyon Brian kay gina-check pang imo sining linya, no?
Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby aksyon, Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon na Brian Morden, kaduanta sa Nokpo. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, naka-record sa ikaduha karon nga persona o personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office nga nag-positibo sining COVID-19 man. Ining pasyente, isa ka patrolman pagid lamang, kag ini sila amo ang na-assign sa mga quarantine facility kaangay sa mga hotels diri sa probinsya sang Negros Occidental, particularmente diri sa syudad sang Bacolod Action Rex. Pero diri kay Police Major Edison Garcia Jr., ang spokesperson sang NOCPO, ini siya ang swab test ini kay protocol gid man sang NOCPO nga once gani may ara sa mga gina-quarantine, nag-alalabot nga mga OFWs, ginapa swab test maning kapulisan. So ang resulta ining si patrolman nag-positive, pero ang iba niya sila nga makapdanan nag-negative man. Action Rex, nagapati diri si Garcia nga posible way gid guro na talupangdan base naka ulo istorya ini siya o kung may nahikapan dira, may natandugan na may positive abing OFW. Kay sa kadamo sa ila, siya man lang ang nag-positive. Action Rex. Sa sinimat niyon, ara man ni siya sa quarantine facility kag asymptomatic man siya. Ara bad mayo man lang iya sining kahimtang, so may mga medications man nga ginahimo sa iya. Kag way nagiman sang dapat pa nga kabalakan. Ang importante nga na-secure siya una para hindi siya makapanglaton sa iban pa. Way naman ni siya nakapauli pa sa iya sining puloy-an kay ang mga kapulisan mas gina-secure nila ang inasinig ko galingon diri sa South Pauli sa pamilya nila. Action Rex. Ari si Garcia ang confirmation sila. So kung kapaayos siya, konti na natin yung pag-spread dahil parang naman natin as protocol, as duty siya dito, wala man sila ginano pagbuwa sa ito. So ang nangyari is kasama sa servisyo, tapos yung mga benepisyo naman ang kinahatag natin yung gobyerno sa ating mga tropa na ang virus. Bali dito sa sir na-assign sa EB Magalona? Hindi siya sa ating quarantine facility. Sa? Okay, pero NOCPO police, sir? Yes, sir. Bali, pilagin subong na sir kabilog ang nagpositive na alin sa nagligan? So, reported all these officers regularly let monitoring ating returning overseas na Pilipinas or ROF. Okay. So, isuliton ka lang atong una. Action Rex, sa matong confirmation ni Garcia angot sini sa gihapon, nagpanawagan sila sa kapulisan maghalong gid apisar nga ini sila may mga kompleto man nga protection sila siling lawas, pero hindi gid manigaran ang kaangay sila nga hitabo. Balita gikan sa NOCPO. Action Brian Morden nag-report una sa balita ng Action sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan tang balita sa BCPO. Upod kay Action Eric Magbanwa, mag-utod nga puliso nga na destino sa Police Station 9 kag sa admin office sang BCPO positibo sa COVID-19. Yari ang countdown sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Oh yes! Action Rex! Kanto! Tido mayong imong tirada. Ayo di purma. Do ara na no, kag do masanag naging siya no.
Gani man. Doon nagsanag. Ara na dugay-dugay ah. Nagsanag na Rex, no? Nagsanag na? Nagsanag na. Ang kalibutan guro. Nagsanag, nagikan sa madulong nga pagulan-ulan niya ba? Nadula ng galoong sa kalangitan, no? Gani man, grabing bundok. Bundok kay inas ang ulan, no? Oo, to ka Pasko gid, no? O pamatyagang ko, ginbo ya lang. Ato ka mayang ba na kay at least tudo kag ubos-ubos ba? Mana kay ang white to maulanan na. Amo gali na kag at least ba daw hindi ka bala mabasa kon na yung kaso na bala nga sitwasyon. Hindi kita basa. mo nagbundak sa todo subong why na ko di ka namin lang, no? At least masanag na, no? Masanag na subong? Ang evergreen. Sabi ko kung nasanag na gidang klabuton ta. Ayo di purma. Wala na gani. Okay. Masanag na, no? So, pwede ka na kamatamat, no? Okay. Sige Kay, Mahal nga pag-monitor kay paring Alan Navales kag kay Jusing Topas Galeo. Okay, Jusing Topas kag kay paring Alan Navales, no? Ga-monitor sila subong. Tindi na lang pagpulihis si Toto Manuel ko sa Silay. Gani man. Ang pamilya ay kinatipilog na ya. Laban eh. Pamati kina si Toto Manuel ko. Si Mr. and Mrs. Joseph Chua and family. Blaga ko natin sa aton, gali. Tingoy mo na sa absent ya. Toto Joseph Chua, blaga ko Kamusta siya? Ati, ara negosyo gyapon, no? Gusto mo Dali wala nakapihan subong ara pagyapon? Kali kiti social distancing. Pili ka lang Welbaro, Pico, Pala. Dali ka. Ara kay Toto Joseph Chua, no? Ate God. Ate ko gusto mo pampiko, ara man, no? Ang pangpala, ara man. Ara man, no? Pikuhas lang kag palahas, no? Kay kargata sa Welbaro, no? Kay Parikoyo, John G. Liba, sa Hipes ang police station, sa Pulupandan la? Pulupandan na siya, Da monitor man subong. Tuwag kita na, sir? Ara, walang din. Ambot si Katonina sa Dulida kung kapamati man sa aton. Ate, yung wagatex duro eh. Captain Josette Katonina, bla? Daw ga monitor gina sa iya? Oo, ang ipes ng station, sang Balya Dulid PNP. Ga monitor gina sa ato, no? Si Raymond Alarcon Sagal Jr. ang talaba. Ang talaba, pre. Ay, katampo sa talaba, bra sa Boxer Rex. Oo. Puno-puno kasi unod ang Tokiba katalaba. Pati Tokiba, guro na hinuunod. Ayo di purma. Kung namin ito talaba, ipadala ni pari Juan Romo pasaporte. Oo. Namin ito. Kada udto ya, gapadalan sa talaba nga mayo, gid. Kaya kita nasugid man na, hindi ko nabilib kay Roma. Daway ko nagapati, basta hindi mapamatudan pa. Oo, ahway Waya. Sugid na. Kun ara na ti mayo, gid Oo, kag matilawan tabay ko mayo, sapor. Ayo di purma. Romo pasaporte pa ya. Si Romo, may na mangilatis sila. Porte mangilatis ka na. Kita pong sing-sing sa tudlo ya, puno-puno na, no? Laban eh. Do, perdiho niya pa ang prinsipe sang kuano? Ang sa tiilian ng gani nga mga tudlo mong wine na lang sing-sing. Oo, gani na. Do, perdiho niya pa ang sultan sang Brunei, no? Ayo di purma. Kaya sultan sang Kanlaon. Ayo di purma. So, basi parintes ang suta ka Kanlaon, no? Along da sa pabrikan da sa ni Kapchad kag ni Kagawad Jofred anay kung magkanto sa suta. Yani, man kamusta sa Parinuno, Gisando? Do sa ako deliver di sang iyang produkto sa Bacolod. Gani, deliver lang, pero daway mandala na. Gani pa, ikuha mo lang, ulayho na lang. Ayo di purma. Silingkog yun daw. Total daw wala gilman kontra simpo, no? Oo, deliver siya. Sige kami kati, madeliver. Tato siyang gwapo kung akatreo, Abi ko gwapo nga kasag. Hapiti lang sa parirex ang gwapo nga kasag. Ayo di purma. Hindi na mayong tirada, no? Damayong yung tirada na mga muna pre mo. Sa pamilya, lao galit sa binalbagan, may hapon da. Mayong udto lang da. Kay mama, bitilaw da, sa bilog yung pamilya, no? Yes. Kaya pamati gisaton, te. Te, ano ning mag-utod ni? Subo mo ni, no? Pulis niyo na positibo sa COVID-19, no? Unexpected man eh. Gani man kay ang isa di Station 9 na destino. Isa ka police senior master sergeant, no? Worst kang bahay, di ka utod nga na-assign sa admin office
sang BCPO ay nagpositibo man sa COVID-19 Action Rex. Ay gali, amo na ning sa 33? Ay doubt lang Action Rex kay si Colonel Pico way pa idea sining balita. Pero matsa ko ba si separate siguro sa 30 City Action Rex, no? At 30 City gali to, no? Oo, 30 City kay ang babae Admin to kag City Mobile mo. Mobile Patrol Group to, Mobile Patrol? Oo, tingin ang babae ni garanggo sa Chief Master Sergeant man. So mag-utol na sila sa Rex. Actually, kin-report ni Action Alben, confirm na kaya apat na sila sa may Fiesta Home sa Sumag mo. Bali, isa gini sila ka pamilya, Action Rex. Isa ka pamilya? Oo, isa ka dua ka pulis, isa yung pagin ka utol, kag nanaya. Amo na nagpositibo sa COVID-19 home quarantine sa subong nga apat. Maginambaw to ni Kapitan Carmona bla sa Sumag. Amo na sa may Fiesta Home sa Action Rex sining apat ni. So amo ni silang pulis ka duha, isa pagid ka utod kag isa pagid ka ilon nila amo ni nagpositibo sa COVID-19 Action Rex. Now kaya sa aga na patigayon sang disinfection ang DRRMO sa Police Station number 9 and it was confirmed sa ato ni Police Lieutenant Junito Pastrana ng EPS ang station number 9. Pero sa ini Pastrana Action Rex dapat kabalakan ang mga pumuluyo dira nga na serbisyoan nila sa Kupa Station number 9 kay so far sa malaniya ang nagpositibo mo sa COVID-19 although nga isang time nito on leave ni siya kagaway kini siya masyado nakahalubelo mo sa makapdanan niya ni Action Rex sa bay Police Station number 9 kag daw wala man sa may mga symptoms dira sa mga nabilin nga pulis sa station number 9 nga may ara asintomas ang COVID-19 Action Rex. Yari si Police Lieutenant Julito Pastrana ang hepe sa station number 9 angot rin sa kaso nga pagpositive sa isa sa mga pulis niya nga nadistilo dira sa iya opisina. Wala ka sang ginauyatan pang result, pero ito base sa mga sources daw confirm Action Rex. But anyway, don't worry kay nagpakita ni sa sang symptoms sang pizza 30 pa mo. Actually, on leave ini siya. Okay. Tapos, tungod na nag-expire na ang leave niya sang katapusan sang July, yung request sa nga mag-report. So, nag-report niya sang 29. Dire. Pagkatapos sang 29, nag-duty ni sa whole day. Pagkatapos niya duty whole day, the next day, hindi ma-off siya. Pagka-31, nagbalik siya. Report niya sa aga, nagreklamo sa nagalain pamatyag niya. Okay. Nagalantaw kung kondisyon niya, kaya daga piang-piang pa ni siya, kaya daw nag-track na niya na TF. Dito sige, pa-check up na lang to, anay. Kaya na muna nagpa-doktor siya, ginadvisean siyang doktor to home quarantine, kaya na-diagnose na may pneumonia. So, sa sinamang adlaw, kin-report ng doktor, nga i-report mo ng imong illness sa barangay. So, kin-report niya sa health center sa barangay Tomag. So, tapos, siyang August 7 na, kin-record siya nga mag-swab test. So, dito sa Action Rex, swab dito sa Pisa City, dira sa may base center. Okay. So, ang result, legit din, nagwa kagapon. So, being confirm nga nagpositibo siya, pati na ang iyang nanay, tumangduwa niya pagkikautod ng babae. Ang utod din ng babae, pulis mo na, dira naman sa atin niya na sa court. Action Rex, si Police Lieutenant Julito Pastrana, ang hepe sa station naman ang hotel sa confirmation sining pagpositibo sa isa niya ka-pulis dira nga na destino sa SNE nga opisina. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Rick Magwalang report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang sa mga out-of-town reporters ta ha. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:07 na nga tunoras. Sige kadtuan ta na mga balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Unahon tang balita ni Aksyon da Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Ini may kang tanan sa kumpaniya nga sabto ng tanan nga gasto sa ospital sang mga biktima nga sakay sa naaksidente sa canter truck nga gintunaan todo isang patay 5 pilason. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Stephen Presquito. Sa detalye, Aksyon Stephen. Sa aton update no sa sining vehicular accident nga natabo kahapon mga alas 4:11 sang hapon dira sa may sitio Dugog, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental nga sa din may isa ka dead on arrival no, isa ini ang napatay sa natabo nga insidente kag ining mga ang driver kag makaupanan o mga upod sini nga na-admit pa karon sa San Carlos City Hospital kagang 3 ka mga upod kay bilang 8 ini sila action na Rex. So ang 3 okay lang ang ila kondisyon, pangining 5 lakip na ining isa ka napatay. So saguton man sang ila kompanya nga sa din na isa ka dako nga telecom company nga Globe amo ang ini silang mga kontraktor no nga naga-install sa mga poste sang Globe Telecom sa nagkalain nga lugar sa bilog nga Pilipinas. So apang kahapon ang ining insidente nga nagalin pa ini sila sa Ibisan Capiz kag nagpadulong diri sa San Carlos para magbiyahe papuli na sa Cebu City. Kaya kalabanan ini sila mga taga Cebu kag taga Bohol. So ang update na ang daton nga mga ngalan sa sining o nakilala ini mga biktima sa natabo nga insidente sa may sitio Dugog ining isa ka canter nga color orange nga may plate number ini MAF 5609. So ining nawadan prino samtang nga nagadulog ini sa mga kurbada diri sa may sitio Dugog padulong ini sa San Carlos City. Kag nakilalaan natin ang ining mga biktima, ilabi na ining dead on arrival nga trabahante sa nasambit nga kompanya nga si Jimmy Havines E. Queso, 30 anyos sini residente sa Guadalupe, Cebu City, wala man siyang asawa. Kag sunod pa sa attending physician nga si Dr. Rachel Amodja sa San Carlos City Hospital nga head injury, serious head injury ang naangkon sa sining biktima. Kagang mga samaron nga upod sa sining DOA, amo man ang isa ka ang driver kagang iya makaupod no nga sila si Jaime Buyan E. Humarito, 35 anyos, wala man siyang asawa, kag residente sang Purok 23, Kabawan, Tagbilaran City, Bohol. Si Reynaldo Sotil E. Idago, 35 anyos, residente man sang Purok 1B, Kabawan, Tagbilaran City, Bohol. Si Roland John Libra E. Eliseo, 29 anyos, sini wala man siyang asawa, kag residente sang Bulacau, Talisay, Cebu City. Kag ining driver nga si Eliseo Ancahas Dublin, 55 anyos sini, may asawa, kag residente sang Upper Guadalupe, Cebu City. So ang ining mura isa ka Mitsubishi Canter Action Rex, ginapanagiyahan man ini ni Mr. Manuel Montilla Jr., kag residente ni sang Yolanda Extension, Pagsabungan, Mandaue, Cebu City. So, sunod pa sa kay Police Staff Sergeant Chester Batuhan, ang traffic investigator sa aton San Carlos PNP, nga sa din, sa din nga, iyagin na confirm mismo sa kompanya sa sining mga trabahante nga ilaman pagkasabton ang tanan nga mga gastuson sa sining mga na disgrasya sa sining natabo nga insidente o aksidente kahapon bila sa kadalanan sa sitio Dugog, Barangay Rizal. So gani nga sa karon ang mga ini mga may mga nakaangkon sa mga injuries, kung ilap-lakip na sini ang driver, ano pa sigyapon sa under observation kasi sunod pa kay Sir Batuhan, ang isa ini sa ila unconscious pagkahapon nga wala pa nakamalay ini, kag ang driver nga under confinement for 2 days sunod pa sa doktor. So gani amoy na ang aton
At ratag ng mga informasyon ni Sir Chester Batuhan sa Police Traffic Division nato sa San Carlos sa PNP sa sining insidente. So may nagkaroon natin na action sa atong report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. May lang pag-monitor kay Mike Hinolan Carbilleno. Parikoy, may lang pag-pamatidra sa kay paring Mike Hinolan Carbilleno. Kadtoantang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Ini may kang tanan sa isa ka barangay sa siyudad sang Cadiz nag-implementar nga ipaidalom sa mandatory quarantine ang ilang mga residente nga nagaobra sa siyudad sang Bacolod kun ini sila ang magapauli. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, wala pa man makapayag si Mayor Marting Escalante o kung nagpagwa sa executive order, may katalan sa sining isa naman ka mando na ang mga nagaobra sa siyudad sa Bacolod kung pauli diri sa siyudad sa Cadiz ipaidalom sa mandatory home quarantine o kung pwede man nga isulod sa isolation center bangod sining precautionary measures sa COVID-19. Nagpayag na iya si Barangay Kapitan Vicente Ugol Villasin nga mayara na sila nga meeting kagiyaging konfirmar nga ang Interagency Task Force supportman sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nagmando na may kantalan sa sini. Si Dr. nag-advise sa tanan nga barangay sa Cadiz na kung may mapuli nga alin sa Bacolod i-home quarantine gid ko kag isulod sa ISO kung nara ang gialinan mula diyan nila kung nara sa hotspot sa Bacolod i-quarantine nila sa isolation center ka. Kaya simple mo lang ginitan ang quantity pero lang yung simple ko ang gaobra ka siguro sa Bacolod amo na blay hindi ka lang ginanay mag-uli sa sulod sa tatlo. So amo ini ang gina-abiso karon sa punong barangay na kung nag-aobra gid man ang mga taga-barangay Tinampahan siyudad sa Bacolod hindi lang anay magpauli agod nga hindi ini sila mapaidalom sa quarantine kaya basi hindi sila makabalik sila trabaho dira sa siyudad sa Bacolod. Badamo naman ang pamatok sini bangod suno sa ila wala man magunta sa biyahe sang Ceres kag subong man hindi man isikyo ang siyudad sang Bacolod. Nagapaabot pa kita sa ipagwa nga executive order o kon advisory alin sa City Mayor's Office o kon sa kay Mayor Salvador Bading Escalante. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 15 ng aton oras matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib kadtuanta si Aksyon Percival Villamor gikan naman sa siyudad sang Bago, lalaki dakop sa warrant of arrest sa kasong rape sa siyudad sang Bago. Yari ang kauntan sang report, Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex, isa katap sa 6 most wanted person din dakop sang aton kapulisan sang Bago City Police Station sa pagpamuno ni Police Major John Jewel Batusan upod ang alert team nagpadulong dito sa Barangay Dulaw, Bago City mga alas 11 GL sang aga. Ini nagsad sang warrant of arrest sa isa ka suspitsado nga ginangalanan sa kay Ronnie Basa E. Aurelio. Ronnie Basa E. Aurelio, 18 anyos, kag ini siya pumuluyo sa Purok Pag-asa, Barangay Dulaw, Bago City. Ini siya ginserbihan sang warrant of arrest nga gipabanahog sang aton korte batok sa iya nga may case number ang warrant of arrest nga 4738 kag 4739 sa kasong 2 counts of rape action Rex. Kag ini siya may wala ini siyang bill recommended. Karon ini ang suspect ara karon nagapawayway sa custodial facilities sang Bago City PNP. Report live gikan diri sa Bago City.
una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Percival Villamor, balita gikan sa area sang Bago City. May lang pag-monitor kay Kristen Minies Villalobos, kay Merly Gonzaga, kay Marity Felizario Haba, no? May lang pag-monitor kay Mama Lorna Haba, kag Papa Rolando Haba, dara sa Barangay Kaduan, Cadiz City, no? Kay Maria Luisa Artisano Iligan, good PM lang, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pagpamati. Kay Heaven, kay Jeff Chavez, may lang pag-monitor Jeff, no? Kay Toto Francis Hibionada Hilwa, no? Dara sa Manapla, may lang pagpamati, no? Kay Nonoy M. Kuno, Toto Mats, kag Mary Grace, kag sa Hilwa family. Kay Christina Faith Escobar, may lang pagpamati, no? Good PM lang. Kay Silidonia Santillan, may lang pagpamati. Sige, daligid lang mga kaksona, standby anay. Kay mahatag ta pinaka-commercial si paring Ronnie Gordon, no? Diri sa amon sa Orban. Oo, na-report na ni Action Alvin Graba kay na, no? Sige, daligid lang mga kaksona, standby anay. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, samsang anong kahintangan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, mga kaaksyon. Sige, standby na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon no Wilma Sugaton ang This Is My Life. Salamat sigid mga kaaksyon sa way ta malabutan pa bosanta ini mga kaaksyon sa Aksyon BBB. Salamat sigid ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. From the start. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.